Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Maayong hapon Bacolod, maayong hapon bilugabahin sa Western Visayas. Sabado kitang adlaw, Disyembre 4, unang Sabado ng adlaw sa bulan sa Disyembre. Kag may aran lang kita 21 days until Christmas. Kag 28 days to go until New Year. Lapit na lang kayo, no? Pasko na, damo na gani sang Christmas parties. May mga schedule man ng mga Christmas parties, nag-schedule na. Siling sa DILG, pwede na ka-Christmas party. No? Hambal sa DILG. Pero siguro daw may mga limitation lang like for instance, masiling kita bala sa venue. Ang venue, di mo kailan, dako lang kung damo-damo ka mo, dako ang venue. Para at least bisan paano social distancing ma-observe gyapon. So, ang venue, grow capacity na 50%, no? So, kung isa ka mo gatos, ngita ka mo sa isa ka venue nga good for 200, pwede ka mo da, isa ka mo kagatos. Kung 30 ka mo, ngita mo sa venue nga good for 60, di ba? Para nga ma-observe gyapon natin ang social distancing. Maayong hapon mga ka-aksyon, ang Idralagad Aksyon, Boy Duran, sa ngalan ni Aksyon Marlon Hinovea. Magala of the night kita tub-tub technologies sa aton na Action Reports Afternoon Edition. Nanong aton mga balantayan nga mga balita karon nga hapon. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Ang Mag-Aso Falls sa siyudad sa Kabangkalan, liwat nagliging buksan sa publiko. Kaya ang siyudad sa Kabangkalan, ining Mag-Aso Falls, of course, insira ini during the height of the pandemic. So, liwat ginbuksan ini para sa mga turista, no? Local tourists especially, nga makapulo pa masyar dira sa Mag-Aso Falls. Sa mga nato ining siyudad sa Kabangkalan, as far as COVID cases is concerned, sa nagligad, taas man isla, pero subong daw pulo na lang ang ilas ning active COVID cases dira sa ilang siyudad. Pareho man sa iban nga mga siyudad kag Banuanan nga tinagnubo gyud man ang mga kaso, bisan diri sa siyudad sa Bacolod, nagnubo man ang kaso sa COVID-19. In spite sa sining pamahog sa Omicron variant, bag-o naman nga variant. Perti ang COVID, no? Ang virus nila. Nag-mutate ni siya actually, no? Nag-mutate ni siya kag ining COVID ang Omicron variant, way panimabalaan kung daw ano ni siya ka fatal, kung ano ka fatal ikumparar sa Delta variant. Tinabalaan naman nato ining Delta variant sa nagligad. Ang iyas niya nga characteristics is tama ini kadasig mag laton, that is why nga nagsinaka ang kaso sang pagtuhaw sang Delta variant. Tining Omicron variant as of now wala pa sang report nga nakasulod na diri sa pungsod Pilipinas, pero hambal sang mga eksperto nga may posibilidad nga arin diri sa Pilipinas, wala lang ma-detect pa, no? Padayon karon ang genome sequencing sa aton nga health authorities para especially sa mga travelers bilang halin sa guwasang pungsod. Manining the Omicron variant, mga kaaksyon, nag-originate ini dito sa South Africa. That is why nga ina-stricto ang may travel ban gani sa mga taga South Africa. Kag sa iban nga pungsod nga may reported cases ang Omicron variant. So,
bisan ang DOH nagahambal, imposible nga mapunggan nga magsulod diri ang Omicron variant. Kaka madali lang ini siya, pero daw halos sigurado iya nga masulod na ding ini nga klase sang variant. Pero hopefully, aton gyapon ini maaway, no? Pareho sa aton pag-away sa sining iban nga variant nga nagsulod diri sa pungsod Pilipinas. Samtang Oplan ligtas pamayanan sa sining holiday season, ginumpisahan na sang BFP Bacolod. Sa balita nasyonal, Malacañang ginatutukan karon ang 3 ka COVID-19 positive travelers bangod sa pamahog sa Omicron. Sa nawaluan naton may mga travelers isa halin sa South Africa, isa halin sa Egypt, ang isa halin sa pungsod tong Faso to, may Faso nga word. 3 ini sila ginamonitor ini sila sang aton mga otoridad. Ay ginpaidalom ini sila sa COVID-19 testing, nagpositive pa ni gani sila no? Nagpositive sila kag why pa iya mahibaluan kung anong klase sang variant ang dala nila sini o dala ang nagtapik sa ila. Ti amo pa na nga ginamonitor ini sila subong kag ginapadayon ang genome sequencing sa sample nga nakuha gikan sa ila, pero ining 3 halin ini sa Egypt, sa South Africa kag ining sa isa ka pungsod din hindi ko matandaan, nagpositive ini sila, no? So gisi padayon ila pag monitor sini sa karon sa ila para may baluan kung bala ang variant sang COVID nga nagtapik sa ila is Omicron variant. Bantayan ta na, may mga kwan ina sila, may mga development ina nga magwa, no? Samtang investigasyon angot sa malapit na mag-expire nga mga bakuna, nagapadayon. Sa diri sa Negros gani, may gin-report dibla si ang aton nga provincial administrator, si Attorney Refrando Diaz II, nagpalayag sa naligad nga adlaw. Nga daw lapit 15,000 ka doses sang bakuna ang nag-expire kay wala magamit. Nag-expire sa November 30. Pero may report ang DOH nga ining ko expired nga mga bakuna ni, pwede ko na magamit pa until February 2022. Daw pwede pa siya na magamit, no? I don't know, ilan na yan nga mga kuan ilan na yan nga mga research kag pahayag sa DOH. Ngayon nag-expire nga mga bakuna, pwede magamit until February 2022. So, epektibo sa gyapon. Hindi pa yung sa imo, abi. Ay ibang daan, ginakulbaan na papakuna. Do you think nga masugot na sila, injeksyonan mo sila sa expired nga bakuna? Yawa ka na na-explicar kung dapat magpapakuna, explicar ka pagid sa bakuna nga expired nga i-inject mo sa ila. Yes, oo, correct. Burkina Faso. Burkina Faso ining isa ka pungsod nga hinalinan sang sining isa ka traveler nga nag-positive man sa COVID-19. Thank you gid kay Miss Hasmin Gargarita, no? Burkina Faso, correct. Sakto na siya. Yung isa ka pungsod nga hinalinan sang sining traveler nga nag-positive man sa COVID-19, no? Okay, so balik kita dira padayon ang investigasyon sa mga nag-expire nga bakuna sang aton sini nga mga otoridad, no? Nga nag-expire aw. Anong bakuna gin bakal naton? Ano nag-expire na aw? Dapat madala na sa investigasyon nga nagbakal kita bakuna, nga nag-expire na. Ang roll out na sa bakuna, although madasig puti dapat natantiar ta na mo. So dapat gina-imbestigahan. Inap mga kaaksyon ang bilang sa aton sini nga mga balita nga natipon sa aton nga news center. Meanwhile, Action Radio Philippine Standard Time, 7 minutos na nga ligod sa attack na nga alas 5. I-check ko lang aton sa nga patrol being manned by Action Dave Salazar. Kag dugay-dugay, i-check naman abi ang aton patrol Action Marlon Hinovea. Ano ang resulta nung natabo sa sining assembly nga ginpatigayon sang United Negros Alliance o kung UNEGA karon nga adlaw dira sa siyudad Sambago.
So i-check lang na itong patrol, Action Lens, okay na. With Action, Dale Salazar. Action Dale, maayong hapon. Yes, Action Boy, bayang hapon, kag happy weekend sa mga ka-action naton, Action Boy. Subong Sabado sang hapon, di nag-amatamat sa bugat ang lakas ng trapiko. Ilabi na diri sa may downtown Action Boy, pero wala man dapat sang problema ako ng aton sining mga motorista bangod full force ang aton sining mga traffic enforcers ang Bacolod Traffic Authority Office, Action Boy. Kaya ang mga report natin the other day, may mga redeployment nga patuman, realignment sa mga traffic enforcers. So sa paglabay sang patrol diri sa may downtown area, kada kanto, kada corner, Action Boy, may aragid sang assigned na mga traffic enforcer nga nagaman sang traffic, no? Subong nga Sabado sang hapon, tiyan mo ni pila ka mga adjustment kay patuman sang liderato sang bitaw headed by Police Major Roel Akula nag-action boy. Sa sini nga mga tinion, bisan nga may ari diri sa mga roadworks, may ginakayo diri nga dalan sa may tubang balasang Gaysano, sa may dalan Luzuriaga, kay na may temporary wag interaction boy, pero subong nagbukas naman. Ini bang ginalabyan ka alihis sa Central Market nga alan sa may Luzuriaga, kay ti at subong sige diri ang ang pag-construct sang dalan. Pero nagsubo na production boy, even last time diri sa may tubangan blasang Old City Hall, dalan Luzuriaga, sige hapon may road construction man dira. Pero sa sining nga mati do kadasig sa ila sining obrahanay nga ti na masimentado dayon, may curing period kag passable. No, na notice natin nga kung sa iban ganing nga mga dalan nga ti may hundaga reklamo dira dugay pa antes nga mahuman nga mabuka makalkal pero hindi matapos-tapos. Pero diri sa may downtown area nga ti makabig nga masako nga dalan, dasig no ang implementation sang sini nga proyekto Action Boy. But silingon Action Dale nga dasig pagkalkal, dasig pagsimento kag malabayan dayon? Yes, and after sang curing period. After the curing period, of course. Kaya wala ang concern usually sa mga motorista po nga ting iban na mabutangan dila ang buho, kalkal, pero madugay-dugayan pa. Pero diri sa bansang dalan Luzuriaga nga ti makabig nga busy street, Action Boy, nakadamo diri sa mga PUJ kag private cars nga nagali na bay dasig ang nasiding obrahanay sa sining dalan humalin dira sa may tubangan sang Bacolod Old City Hall, dira sa may isa man dira ka hotel, and then dira sa may tubang sang Gaysano. Kadati amo na bala ang aton sinisubong mga motorista no nga nagaaguntuman no sa lakat nga bugat nga lakat sang trapiko subong holiday season. Base Action Dale depende na sa kontraktor. May mga kontraktor nga daw kay may ara kontraktor nga daw kay hinay pobrehon, may mga kontraktor man yang kadasig maglubra. Sa bagay Action Boy mo punto ka man, depende sa kontraktor no kay ang mablati ang kada proyekto yun lain man nga mga kontraktor nga nagakadaog sa mga bidding nga ginakandak Action Boy kag depende man sa team nga in charge or nagatrabaho kami sa mga team Action Boy nga bisan weekend o bisan gabi sige nila siling nga trabaho, ang iba yung nagapili gabi kay team ba may mga curfew, jutay tawo, wala sa mga salakyan, limitado ang mga motorista. Ang mga iba depende man sa style or strategy nila Action Boy para mapadasig balakag mahuman-human ang mga proyekto, ilabi na ang road works para at least matagan dira sang smooth kundaga nga pagbiyahe ang aton sining mga motorista Action Boy. Subong nga hapon daw nagamatamat na dulom Action Boy pero aton sining nga panyempo okay gid no kay nati medyo mapaang pero subong daw nagabulubugnaw na akong Action Boy. Pero aton sining mga kauturan ng mga firecracker vendors sige ila sining nga pagpamulpog pag-install or pagtukod sa ila sining nga mga kiosko diri sa may reclamation area likod sang John Paul II Tower Action Boy. Saan na masugod baligyan na isang palupok na? Wala pagit sang date Action Boy kay once ma-approve ang ila sining mga permitted, that's the time na sila nga mapabahan since ongoing sige hapon ang pagproseso sa
galing ila sila nga special permit. Tatlo ni ka permit ila ginakuha mo. Permit halin sa syudad, permit halin sa Bureau of Fire Protection Bacolod, kag permit halin sa PNP, Civil Security Unit or ICSU Action Boy. Do sa region pa na? Sa region na, dito pa na sa may Iloilo. Muna nga since nga iba, process naman, amo ni subong na sinigin kaso ang pagpatindog. Doon nga damo naman din kay 52 na sila gali. Last time, according kay Executive Assistant Ernesto Pineda, 61 to din mention niya sa atin. Pero subong, ang exact gate nga numero is 52 ka mga firecracker vendors ang magabaliga subong nga December 2021. Tingin iba din sila doon, ang iba naga-finishing, ang iba nagakayo pa din sa mga scenes, ang mga atop, ang ilan sila nga mga kawayan action boy. Pero halos tanan din nga mga kiosko nagatindog na. Kumbaga, permit na gidamang ang kulang kag ready to display na ang mga ginaalaw, no? Ginaalaw sa gobyerno nga mga firecrackers at pyrotechnics nga ibaligya subong December 2021 action boy. Pero, Dale, may listahan na sa mga ginaalaw nga mga firecrackers nga pwede mabaligya? So, far sa National Action Boy, wala pagin may ginpagwa, no? Ang aton sining mga otoridad, kay ang may ba, last time, may pula ka mga limitations, regulations, gin-implement ko ano lang ang pwedeng ibaligya. Pero so far sa pag-intindi ko, wala pa Action Boy, ang mga ginpagwa nga guidelines sa kung ano lang pwedeng ibaligya o i-display sa firecracker zone. Kaya muna, nag-iisahan ng lamang firecracker zone diri natin sa Bacolod City, which is diri sa may reclamation. Kag other than that, according kay EA Pineda, kung magbaligya diri sa ibang nga lugar, makabig siya nga illegal action boy kay since tiya mo nang gin-authorize ng LGU sa Bacolod City ang firecracker zone diri sa may likod sang Pope John Paul the second tower action boy. So hopefully next week, no, matapos-tapos ang tanan nga mga permit kag makastart diri sila display action boy kay iban diri gali sila mabla magamba ka negosyo sa palupok sako pa lang kung bulan sa Nobyembre kag Desyembre. Pero kung off-season, kung mag-action boy, January to October, ting iban diri sila nagapangista, nagabaligya sa mga rilo, ang iban diri may kanya-kanya nga mga negosyo action boy kay from different barangays pa sila nga mga Bacolod noon nga mga negosyante according din sa mga miyembro kinisura natin tatlo diri galing na sila nga sources sa may Barangay Vista Alegre may ginakuha sa Sang Palupok sa may Himamaylan, may Araman, kag sa may Bulacan. Base sa Hinigaran? Hinigaran, no? Hinigaran. Vista Alegre, Hinigaran, kag Bulacan. Ang top 3 sources nila Action Boys ang pagkuha man sang pagpaligay sa palupok kag ibaligya man diri sa may designated firecracker zone, no? Kung sa bagay, hindi man kinanglan nga magdali, gid nga magbaligya da kay ti ang palupok, di ba dapat na December 31 na yat sa pagsugalaw sa bagong tuig? Yes, usually muna. Pero sa una, sa wala pang pandemic, yung iba nagpalupok niya December 1. So lang permitting nila pa nila December 1 to 31. Ang mga usual niya action boy nga tikon December 1 to 31 ang gina-request nga date kapag baligan sa palupok, ti iba may mga may mga permit pa man nga gina-require nga man nagka-cost ang delay action boy. Kaya kung hindi ka din makapatindog sang kiosco, hindi ba inspector sang BSC Bacolod, hindi ka man matanan sang permit, no? Nanang mo na siyang mga considerations nga lantaw man sa aton sining mga negosyante ngati may delay gid man action boy kag ti man hopefully wala pa sila nag-expect nga dako ang nasignan siya sa buwan sa Summer 2021 kung bagang aral action boy kay kambagay ng mga negosyante according din kay Sir Melchor Gariada do lingaw-lingaw nila nga bulan sang Desyembre do tradisyon na bala ngati magbulubaligya sang palupok di sa may syudad sang Bacolod action boy. Mayon ako may permit bala kay ti at least ang gabaligya dira may ara gid sila may record bala sila. Balo ka may mga house show man nga manugbaligya sa una pa na biktima na ko na sa una Nablang ka hingagaw ka mabakal ka kay ti 31 na mo. Ti hingagaw ka man bakal kay para nga may pulo pasiriton ka man daw o pulo palokpon ka man da sa December 31 so pag-abot sa imo to balay umido gali ya. Correct action Ti boy. way kasang kwan, way kasang sukton kay ta pagkadasong adlaw naman sila mo. Oh, yes, correct in action boy. Ate, ang iba diri nga kung may mga suki, yung mga
kiosko nga kundiin gabakal sang una, kundi na blang naandan kan Action Boy ng bandera di ginaya. Oo. Para makaiban, makadiscount ngiti so okay bilang every year lagi gabakal kag masaligan kag may kalidad ang sining nga mga palupok ka. Oo. Si do ka normal kag tradisyon naman nga bisan isa nga palupok sa buong December at least ang baba nila nga maka sikway sang kamalaw. Makapalayo sa mga kidiw-kidiw da kuno. Iya man na actually Chinese tradition ni siya nga ti gina-adapt man sa mga Pinoy ti mas perte man kita magpalupok man no ang mga Pinoy perte. Correct no kag speaking of diri sa reclamation diri bala sa may unahan sang katedral may mga kiosko naman di galing again Butang Action Boy. Aha. Diri sa may along Rizal ni siya, diri sa may kilid sang sang police station number 1. Aha. Na nalagay bala sa kilid sang padel nga nagatapik nandira sila may mga bag-o diri nga mga kiosko. Oho. Nga ti same man sa gyapon do ka Bazaar Action Boy ang iban diri nga nagapaprint mga t-shirt, ang iban diri mga nagapahen na tattoo, iban diri mga souvenir. Nga ginabaligya Action Boy last time wala diri sila pero basim naka-secure ini sila sang permit alin sa City Government of Bacolod nga i-utilize ining portion sa Ako na mo may kuan na gidada may kiosko ada may structure na. Yes, Isang nagligan, may nagbubuligya lang na daw mo, nga daw plastaran da bla, do. Duha lang sa bangkes. Nang tulod-tulod bla, nang tulod-tulod nila. Mga mobile, ning mga shop or negosyo. Pero subong may mga canopy na, may mga canopy, tent, mga tsinelas, mga sapatos, mga souvenir, printan, ka t-shirt, tattoo, kag ibang tagi-diri nga mga merchandise Action Boy diri sa may along Rizal. May ara na galida. Iyan ay isang kwan sa syudad na sila, hindi niya isang kwan. Kaya ning sa side isang atubangan sa katedral daw, iyan ay isang simbahan day, no? Yes, yung kasimbahan. Kaya last time nagpangayo permit si Kapitan Alcantara bala sa Barangay 12. Nga i-utilize ang portion man sang Action Boy. Basta portion man sang dalan diri siyang area para magbaligya kay Domera sa sang festival. Ang Barangay 12 base ang muna siya balaw kagam na i-check na tong kay Sir Pineda kay subong last time daw wala pa na diri sa mga kiosko pero subong naga-start this la baligya diri sa may along Rizal sa may kilid sang kilid sang bongbong sa police station number 1 Action Boy, no? Sa sininga matiniti sa kasako sa bangaton sininga downtown area, sa ngaton sininga patrol sa police station number 1, sige man na sininga paglibot, special Action Boy nga subong holiday season ti damo niya nagapangita, especially mga nagapangita sang palangitan-an, pero iban ti may mga kalam-kamot dati amo na subong ang ginapandaman man kag nagapanagyan man ang aton sining police station, especially yung police station number 1 nga area diring downtown area. Pati mag-aligment man sa mga valuable nga mga gamit, it's either bag man dira, backpack Action Boy. Kati i-secure gid no para at least sa kung magbayad ka na sa counter, hindi ka ba sala pangita nga itigin kawatan ka na gali or gin salisi ka na ang mga kalam-kamot diri sa bayan sa downtown area. Kaya makita natin subong sa mga establishment Action Boy, ini bilang mga store balang barato bit man bilati subong usually uso mga Christmas party wala to Action Boy ting iban dira may mga manito may mga mall diri ngati mga affordable gid man ang mga ginabakal balang mga items ngati ang ginausar for exchange gift or manito. Ito makita diri ato Action Boy ning mga China made nga mga products sa mga barato mo pwede kumpara natin sa mga kilala na gid mga mall or may mga brand usually mo ning mga go-to nga mga establishment subong nga holiday season Action Boy like mga balde, mga labador mga barato mo. So na-observe natin nga sa isa counter laba ang pila subog kinahanglan man sang patience man kumbaga kung mga mag-shopping kadira or window shopping man dira or alam na balaklon mo sa downtown area kay kung magabot ka na sa counter area especially subong nga weekend expect mo gid ang laba nga pila kung magbayad ka na simo sining nga gin pang bakal Action Boy. Mo na da kay amo gani siling ko galibog ulo ko sa akon manito ni kang manita gani sa Christmas party blaw kay lingkod di ko ni sa baklan regalo man ginatakan ko daan na sa maglinya-linya sa mga magkuan ka lang bayad ka nga malinya ka
gisakit na nga tuhod tayo magalay tindog lawig. Pero nagmamahal mo na ang ginuga nila, nagatugol sila sa workmate nila. Lain ha? Pasakop. Nagatugol. Hindi, no? Nagatugol sila. Ati kung mayara ka tayo extra, ipalabawan mo lang para at least pamiliti-biliti, manila nila. Oo. Ang iba niya mahilig, hindi pala lang magpangita. Kaya kung anong ginapangita sang monitor, may mga request na mo, ginabutang sa production boy. Mas makabalo siya, kundi mas may barato na correct. ang mga iba nagatugon, ang iban gina-online, like mga online store production boy, nga dapat i-orderan mo ahead sang imo sining Christmas party, kay base bala kundiin ka ma-party, di na ka man mo-order. Takogid nga delay action boy. Wala dapat advance kumbaga ang pag-place sa imo sining order. In kaso di man nga mag-decide ka magbakal gift online action boy. Tama na may mga difference lang kung ikaw labis mo mag-examine like may quality gid like kung online site may possibility pero nga ma-scam ka or hindi na may quality mag-abot sa imo ang product action boy. So far mo ni ang tula ka mga observation report traffic report nga madulong sang patrol subong nga sabay sang hapon standby lang ang patrol diri sa area sang police station 1 action boy kag munohon tama niya nagapadayon diri ang pagdisenyo gali sang mga Christmas decorations sa Bacolod City Public Ay, ang Plaza. Bacolod Public Plaza, natapos na dumayara sila nga daw tunnel of light, Tunnel of light plus time daw ginpicturean to daw testing. Wala pa Wala na matapos, Wala pa matapos action boy kay yan ikano mo ka-brand bala sang ilimnon fundador. Mega World and then daw may mga under sina iya ka fundador damo ning nag-sponsor. Kay dira sa Bacolod Government Center yan iya ka Mega World action boy pero part na sining hapon sang company nga Mega World pero fundador na ang ginadala. And then sige diri ang pag-install din sa mga light action boy kag hulaton nato na kay bala ang ginapaabot ang tanan ng iban nga may use sa Negros Occidental tahom ng inasin mga plaza yung iba nag-question how about ang Bacolod City so muna ang balantayan kay syempre may alagin na sa mga unveiling or lights on or switch on ceremony dito sa bayan sa Bacolod City Public Plaza. Observation report sa patrol subong nga Sabado sa hapon aksyon dil sa mga aksyon sa din gaman sa Pinas. Labuton ka sa awal balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita una sa aksyon sa mga Action Radio. Salamat gid Action Dale Salazar. Pero no, so blantayan tanay ng kwanla namin na siya no sa inang tawag nila nga tunnel of lights no. Pang Instagram gina nga mga kwanta nga mga pictures makuha mo eh. So may ara ang Bacolod nga mo sina dira sa Bacolod Public Plaza nga I'm sure mangin isa naman ka attraction sa aton nga mga pumuluyo. Yan ang kung gabi bla makalagaw-lagaw ka dira. Do ka safe naman sa Bacolod Public Plaza kaya aton mga pulis do aktibo man sa ila sining pag monitor sa peace and order situation, pagpatuman sa peace and order situation sa Bacolod Public Plaza, no? So daw namin naman lagawan na, especially kung maara na ina ang kanla, ang tunnel of lights ang ginatawag nila. Sige, Action Radio Philippine Standard Time, las 5:25, maayong hapon na kay Manjo Arnejo, kay Joshua Christopher Belas. Good afternoon, man. Kay Bebe Gregorio Yulo, Ana Sinoro, maayong hapon. Happy birthday ko no kay Beb Sanz, no? Kag Hil Javier. Alin amigo ta, halin sa Oman. Kay Emma Alcuela Kilstrom. Sa kay Melody Calvas. Good afternoon, man. Ginapag-greet man ni Hil Javier. Siyang happy birthday kay Tian Ganza Desendario. Subong adlaw sa San Agustin, La Carlota. Happy birthday sa kay Tian Ganza Desendario halin kay Hil Javier. Brian Haboriba, maayong hapon man. Sa shout out kuno sa may reliefan dira lapit sa Andox. Di na sa man sa Drisa Reclamation ng Dampe. Sige, shout out do sa inyo, maayong hapon ano. Milili Oligo, kag kay Elvira Hilogo. Kay Mami Lasmet Malaka Gamala, maayong hapon sa kay Florante Pasinabo.
sang Barangay 40. Good afternoon dira sa inyo mga kabarangay sa Barangay 40. Sa kay Miss Yvonne Buescher, maayong hapon dira sa Germany. Salamat for the 100 stars ngayon padala ni Miss Yvonne Buescher sa Germany. Kag kay Melvin Piñafiel, Teres Vergara Sancho. Maayong hapon man. Kag sa mga katapos sang Energy Funds Club, maayong hapon gid sa inyong nga tanan. Mga kaaksyon, magabalik kita sa aton nga pagpangalagad, sa aton pagbalik ang ining United Negros Alliance ang nagpatigayon sang assembly karon nga adlaw dira sa Bago City sa Manuel Y. Torres sa Coliseum dira sa Bago City. So nano ang nag-transpire sa sining assembly sang UNEGA. Sa Negros duam na ding aton nga local political party mo ang UNEGA ka ang Love Negros. Ang UNEGA identified with Congress with Vice Governor Jeffrey Ferrer. Of course, Mayor Maranyon sang Sagay. Samtang ang Love Negros is identified with Governor Bong Lacson. No? So, subong adlaw ya UNEGA. Balikan natin nila ang balita, mga ka-aksyon, sa pagbalik sang Aksyon Balita o kung Aksyon Reports Afternoon Edition. Mga ka-aksyon, mahilig... Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong nga likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang maring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo pa ba ito? Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungan Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEZ sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:40. Balik kita diri sa aton nga pagpangalagad sa Action Reports Afternoon Edition. I-check ko lang aton sining report angot sining General Assembly bala sa UNEGA karon nga hapon karon nga adlaw nga ginhiwat dira sa may Manuel Y. Torres Memorial Coliseum and Cultural Center no o kon dira sa siyudad Sambago. Si Action Marlon Hinovea nagtutok sining balita. Check naton ang report from Action Marlon Hinovea. Action Marlon, please come in. Aksyon na po yung mga 3 ka oras ang kalawikon kayo nasang gipatagayon nga annual General Assembly sa nga local political party sa Negros Occidental ang ginatawag na United Negros Alliance o Nilega. Ito inigin patagayon sa Bago City Coliseum. Tangod ang ining Coliseum Action Boy malapad-lapad. Kay ang attendance kung basihan natin sa listahan ang miyembro Action Boys ng Nilega nga
mga incumbent officials kag mga kandidato para sa maabot na eleksyon, mga 183 mo, Mhm. 183, mga 178 action boy. Ang nag-attend. Ang nag-attend. Oh. Kaya iba nga ay nakatambong bagod mayara sang prior nga appointment, mayara sang commitment sa iba na action boy para sabihin nila kanuta si Mayor Renz Salandoon, yun yan, ganit ka, pero sa makatambong kayo na, agad may bisita siya, si Antique Governor Cadiao, ara siya nga sila kayo na. Doon man action boy ang highlights, ang pagpasumpa sa mga bago nga miyembro. No? Labi na gina nagkapapil action boy, kandidato. Kaliwa, may resolution sila din pasar. Resolution ini nga nag-endorse sa kandidatura ng Governor Bong Lacson kang Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ikatatlo, resolution nga nagapasig punong sa kamatayon sa isa man ka dugay ng miyembro ng Julega na si former David Mangalona Mayor David Ibat Lacson, former board member David Lacson Action Boy. Ano na kayo na ang highlight, wagid man Action Boy nag-tenor lawig ko. May mayara gihapon kita sunod nga health and safety protocol. Mga alas 2 guro kayo na nagmataman na biya ang tagsan nila sa mga miyembro. Sinong mga Action Marlon, sinong mga kuanman, sinong mga kandidato sa Yunega nga hindi incumbent yan, no? Mga bago kandidato? Na mga councilors sa Boy. Mga councilors. Ang bago sa Hinigaran ba? Si Peralta. Si Peralta. Oo. Amo ni sa Boy ang way kagi bla politiko. Bago ni sa bago nga miyembro sa Yunega. Anong muna sang daw may enkwentro kay Nadir Arcillo dira sa may banwa sang Hinigaran. Correct. Si Michelle Peralta pero daw way pa ni siya way di saya kuno hindi sa amo nang ambal nimo way sa kagi sa ano man oposisyon no before sini. Gani man amo gani kaya Action Boy nag-ako sa nag-ayo sa mga kasamang kita sa media. Hindi lang wanay kayo may ko kagi pa interview. Kasi nga daston lang wanay. Mga basi ko da kulbaan siguro basi kon hindi amo bla magkuan no basi kon di pagkuhanon sa mo daw way siguro ka way pa din siya kaagi guro interview pa ya no. Oo. May ato ba to kaya ang presensya ni Governor Bong Lacson na naman ang leader sang Laos Negros political group. Abang likod pa kali Congressman Stephen Paduano to ba to kina. Ang kongresista kita ko Marilo Arroyo. Ato to? Ato to si Congresswoman Marilo Arroyo sang 5th District? Oo, kayo na gaman ato mo. Yan na sa. Okay. Si Kwan, sino pa nga congressman? Si Congressman Cueva sang 2nd District? Okay. Yes. Tatlo lang sila sa mga kongresista. Amo na tatlo mo na si si abang likod pa kali Congressman Stephen Paduano. Kag si Kwan si Yuyet Ferrer O ay to kina si Ferrer. Away na si Congresswoman Yuyet. Why ko to mas kita so bote may importante mong duro. Pero ti Yunega man asan, di ba? Yunega. Correct. Siyempre alang-alang sama ano siya kay si Vice Gov Jeffrey Ferrer Yunega kundi si Congresswoman Yuyet Yunega man. Oo. So man sa bote mo 183 ka miyembro 178 gig ang nagtambong. Ang paabot mo ni. Basta mag-announce ang Yunega sumboy sang suportahan niya kandidato bala sa pagka-presidente. Why pas naka-announce kay Nagle? Why gid mamuno? Kay si Vice Governor Jeffrey Ferrer sumboy siya siling ulaton tama yung desisyon sang majority. Kung may arak na sumboy sang kasasagsan niya ka desisyon guro ako sinong suportahan nila pero sabay sang political party na kanyo daga sumboy way pa sang final bid nga announcement. Sa ibang nga mga posisyon, like for instance, mga senador, why man sila mga stand pa? Why pa sumboy? Isa sang kriteria, ang mayara sang programa para sa Negros Occidental. Sa South Nation is Negros Island Region. Ang pag-suporta, lewat pabuhi pala sa Negros Island Region. Diba na suportahan din ng Yunega, suboy ka Love Negros. Bagit mo to, nga kwan, na inang may encuentro bla, Love Negros Yunega, nga, kung tari din tiguan Manila, nga maariglo,
o why gid may kontrohan na gid. Ang gid mo notas boy is ala Kastiliana gid. No? Castellana, okay. Ikaduwa mamaylan. Puro na mga Yunega, gali ang kuan ala Castellana kag Himamaylan ang kandidato da puro Yunega. Hindi, yun na Galov Negros. Yun na Galov Negros. Oo. Hindi mo ako tani ng ano blas. Oo. Kung lang hindi na magkontra ang Yunega, hindi na magkontra yung Love Negros. Hindi lang ko tani da gali kay way madayon, kontra na gid. Oo. So anong matabo sina kung anong tindog sina sang kuan sang mga official dira. Kay Luxembourg announce bentahan ni kay incumbent Mayor Romayla Nicor Mangilibutan. May ara ka Luxembourg sang gintusugtan ang Love Negros sa Yunega sa kontani si Romayla Nicor lang ang madalaganon. Okay. So suportado si Nicor sang Love Negros kag Yunega. Okay. Do equity the incumbent eh. Oo. Kaya na nga kay sa syudad ng Mamaylan. Suportado man sa Love Negros sa Yunega si Raymond Dawson. Okay. So, ang ilagali nga tindog sini is kung maing mag-enkwentro ang taga Yunega kag ang Love Negros, ang ilang sundon is equity of the incumbent. Kay ti diri sa higher level, diri sa provincial level, isa mo ang Yunega kag Love Negros may koalisyon mo, di ba? May minatabo wala sa boy nga sa Victoria Hanay dito sa Victoria City. Na amo nang agreement. Yung kasitan. Ugaling ka manti wajin tuman. So gintuman lang ya, ang Love Negros sa Yunega, so siya mo to mention nila nga suportahan. Okay. Apiliana, Romayla Nicor, Himamaylan, Raymond Tungson. Okay. Oo. Ang pasada. Anyway, sige, papalit naman sa pinaka mga palikasesa. Ang tingog ni Vice Governor Jeffrey Ferrer na managaserbi bilang Presidente. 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 So, presidente sinaya siyang Yunega si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Correct. Action kamaring nga resulta kita sang General Assembly sa may bago city sang Yunega. Action na Marlon Hervoya, nangaka-action ay mga bayan sa Pinas, labotong ka sa amon balita ka serbisyo. Sabang-tama tayo Pilipino, una sa balita, una sa action, sa pagkalod, Action Radio. Salamat gid Action Marlon Hervoya. So amo na gali amo na ang sitwasyon sang dalagan sang politika sa probinsya. Ti may ara nga kuan mo may alliance ang kuan mo ang Love Negros kag Yunega ti amo man ning duha ka partido nga mabaskog diri sa probinsya sang Negros Occidental ti nag-alyansa pa sila. Pero sa may mga lugar nga may mga enkwentro sa kandidato sang Yunega kag Love Negros, the way I see it, ang ilang nga ginasunod is ang equity of the incumbent. Buot silingon, kung ka Yunega ang kapungko, may taga Love Negros nga madalagan, ang sundon riya kag suportahan ang nagapungko. Like in the case of Mayor Romayla Nicor Mangilimutan sa La Castellana, ngati siya ang ginasuportahan sang both Yunega and Love Negros. So ang iya enkwentro dira, kung diin man na siya nga political party, ning si Nene Vera, kung Love Negros man siya, but ang support sang Love Negros, ari iya sa kay Mayor Romayla Nicor Mangilimutan. In the same manner, amo man natabo gali dira sa may Banwa kung siyudad sang Himamaylan. Sa kaso ni Mayor Raymond Tungson, kag ni board member kagkaroon na mayoralty aspirant returning, Tinto Bascon. Ngati ang ginasuportahan sa Yunega kag Love Negros si Mayor Raymond Tungson being the incumbent mayor sang siyudad sang Himamaylan. Ti inagin kasugtan na inaya nga daan, no? So ang mga kandidato nga nag-encontro like in the case of Nene Vera nga encontro kay Mayor Romayla Nicor Mangilimutan kag Tinto Bascon nga nag-encontro iya sa kay Mayor Raymond Tungson. Di baka-baka no? Baka-baka kada kamudre iya kampanya nyo no? May nagasuporta man guro sa ilan niya, no? Dason ang sa Hinigaran, ti ang mga talulupang doon dito is ining Hinigaran
nga ang incumbent mayor nga si Nady Arceo may inkwentro ya. Kag suportado, I understand, sang Yunega kag Love Negros. Ining si Michelle Peralta. Sa nabaluan ko, ining Michelle Peralta ni daw asawa, ini sang isa ka general bla mo. Sang army. O daw banda ni sini daw general niyo sa army. So, kwan ini iya, new fight. Baguhanon sa politika, kay ti, sunod sa report ni Action Marlon Hinovea, wala pa ni siya kagi sa pungko sa anuman nga posisyon bilang opisyal sa gobyerno. So, kwan gini siya gali, new fight. Ti daw may bati ko nga mga balita nga daw may ibato man. May ibato man ang ining si Michelle Peralta. Considering pang siya ang suportado sa duha ka partido na sa probinsya, ining Yunega kag Love Negros. Tanawon ta niya, nanong dalagan sang pamulitika, ti Disyembre subong. Tanan siguro medyo ang Pasko, Christmas ni medyo may mga hilikoton man ni sila. Pag-abot Enero, tanawa ba na, pinaswasanay na ni pag-abot sa Enero. Sadya na ni ang politika. Ang politika des Pilipinas, kung Mayo ang eleksyon, Enero pa lang perti na ni nga waswasanay. Sadya na niya. Kalantayan na ni kadamo sa mga lugar subong man, halos tanan nga lugar subong may mga inkwentro mo, unlike sa naligad ng eleksyon, nga kadamo sa mga banwa, kag syudad nga daw wala sang inkwentro. Subong nga damo, inkwentro anay. Halos tanan nga banwa kag syudad, mga inkwentro, nabilag-pilag na lang subong nga syudad kag banwa diri sa probinsya, nga wala sa inkwentro. Even ang atong gobernador may inkwentro, ha. Si Attorney John Orola, who is also running as governor sa probinsya sa Negros Occidental. Sang nagligad dyan, lagid. May ara man galito sa nagligad, no? Pero do, nablang kandidato nga ang inkwentro mo bla, do, wala naman lang. Pero iniya, hindi ka pa ni masiguro. Kuan man mo, si Attorney John Orola, makasaling man naton nga kuan man mo. Seasoned politician man, nakaagi man ni congressman diri sa siyudad sa Bacolod. Nangin city administrator, damo man nga mga posisyon kag mga palangakuan ang ginpungkuan, so seasoned man nga public servant. So hindi taman ma-discount right there and then ang iya sini nga kandidatura bilang gobernador sa probinsya. Amo nang siling nila nga sa politika ang tanan posible. Posible ang tanan sa politika. Of course, diri sa siyudad sa Bacolod, yun na question, masadya diri ang politika. Again, nasulit ko lang, sa aton diri nga mga supporters, hindi ta mag-personalay, ha? Nami kidya way personal. Diri kita sa issue lang. Issue related ba lang aton sini nga mga kampanya. Issue based. Hindi ta mag personalay. Balaw ka at the end of the day, tapos eleksyon, kundi mayo lang yapon relasyon mo sa imo sig pareho. Pero kung mag-personalay na gani, kung isa masaling naton nga it is beyond repair. Mabudlay na ina basta issue na, basta personal na ang tirahay, no? So issue lang mauntat na ko di. Manghapon dra kay Tess Rivera Murayama sa Japan. Sige, ayada Tess, manghapon dra sa imo Masyar to guys sa imo no? Kay Julie Militado Patrimonio, Inday Blaza, manghapon man kay Erwin Gonzalez. Sa mga ka-aksyon, salamat sa iyo bukod sa aton diri sa Action Reports Afternoon Edition. Karon nga adlaw Sabado, happy weekend everyone. Sa ngalan ni Action Marlon Hinovea, ang inyo diralagad Action Boy Duran, mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!